Paano magsulot ang backsliding sa Anton Tarpaulin? Manabis, konti ta preoccupied ko sa mga butang na lang. Ang atong ginahuna-huna, ngunit nun yung mga butang o kung mga... Especially bala sa aton kung kaisa sa aton tawhanon, nagapatigbabaw ang aton pagkatawhanon, no? Nakabati ka karoon sa istorya. Doon na una ka nga, makita ko lang ginigaroon sa kumaan kung ginigong anong ni kamatuod ang iyang ginigistorya. Ina siya, sinyalis, nagalit nga, nag-retaliate na kita, nagabalos na kita, o kon, nagakumkum na kita sa dumot sa aton una-una, sa aton kasing-kasing, kag inagali siya, cause na na nga magsulod ang backsliding sa aton nga pagkatao. Worldly attitude. No? Ang Kristuhan nun, nga matutong kaga faithful sa iya nga pagtuo, no? Iya nga ginalikayan ang worldly nga mga attitude sa paghambal, sa paglihok, no? Kagbisan pa sa aton nga pakigrelasyon sa aton isikapariho. Kung masiling kita worldly attitude na hindi bala natin makita sa Biblia kay kung ang Episo 5, no? Bunga sa Espiritu, lalo, mapainubuson, mahigugmaon. Ang kabaliktaran sina, amuna, no? Worldly ang mga butang, no? Madumot, nung madali mga kig. Ang mga butang kabaliktaran sa Espirituhanon nga pagkinabuhi, no? So, kung makita na gani, ina nga mga butang na ginapraktis na sang tao nga matutong sa Ginoo, ina siya, sinyalis nga may ara na nga espiritu sa nga pag-backslide nga nagahinay-hinay utot sa iya nga pagkatao. At sunod pa, ang self-centered, no? Ining self-centered, amuman ini siya ang isa ka sinyalis ng tao nag-backslide na ano ining self-centered. Magsiling kita bala nga, masiling akong kung wala kami, why gina sinasing may mahimo. Ako, no? O ako gid ang nag-lead sina agudto nga mapundar ang isa ka asosasyon, isa ka organization, ina siya self-centered na. Pero ang matuang manami kaga husto nga Kristuhanon wala nagakilala sang iya contribution kung di ginakilala niya nga ang Ginoo amo ang nagpanguna para sa sina nga gibuhaton. Masiling bala kita sa grasya sa Ginoo nahimo namo ini, sa grasya sa Ginoo natukod namo ng church, sa grasya sa Ginoo nakahimo kami sa package prayer meeting upo na nakapangharana kami, hindi naton kuhaon ang dungog sa Ginoo. Kay amugit na ang gina-advise sa aton. Agud to nga hindi kita patalangon kuno sang yawa. Kay nga aman kung likayan naton nga i-phrase ang ating isikapariho sa kalibutanon nga pag-praise o kung pagkilala sa iya. Kundi, himuon naton, nagamiton naton ang Ginoo, no? Salamat din sa Ginoo, sister. Nangin matutong ikaw. Maayo ikaw nga mag-lead sa aton nga praise and worship. Maayo ikaw mag-pray. Gamiton naton ang pangalan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay maayo ikaw kag matutom ikaw sa pagpanalangad. Muna ang isa ka kabaligtaran sang self-centered. God-centered amo ang aton ginahimo. Agud to malikawan naton nga maghinay-hinay sulod ang backsliding sa aton nga kabuhi. Then prayerfulness. Kay kung hindi na kita mainampuon, madali kita madaog sa aton nga kalaban. Pinaka simple nga weapon sa isa ka Kristuhanon ang prayer. Kag kun ang prayer na gani madula sa kinabuhi sa isa ka Kristuhanon, dapras na nga wala siya nakakaon sang pagkaon sa sulod sang isa ka adlaw. Luya, dali lang mainiton siya, dali lang siya gid, no? Makabalikid sa mga butang, no? Nagapapadula sa iya nga pagtuo. So ang prayer is isa ka the best nga weapon kag kinahanglan, no? Amo ini ang matawag pala naton kon sa mga tappers, amo ni ang importante nilang gamit sa ila pagkinabuhi ay ang tapping knife, no? Dira ang source ng ilang kinabuhi sa mga Kristuhanon, ang source sang aton nga padayon nga pagtuo ang prayer. No? Kung wala ang prayer, daparehas nga wala kita sang topic night na magkarto kita sa aton nga gumahan, no? So, ina ang kabaliktaran
sang prayerlessness amo ang prayerfulness, no? Last three amo ang instruction to the backslider. If ever, if in case, arat na ang backsliding sa ato. Nasiod na kita sina na wala naton na na talupangdan nga in deep na kita no, arat na kita sa lighting circle. Amo ini ang subo sa ginoo. If ever, yung may makita, kinahanglan, una sa tanan, buligan natin sa katao. Hindi natin i-condemn kung siya nag-backslide. Kaya sa paghimo natin, nga buligan natin, gina-try natin, no, nga ma-agaw pa siya sa iyang kawilihon sa pag-backsliding. Kaya kung aton siya nga i-kundinahon na yun sa iyang backslide, anuman kaya man, daw wala mas ang pagtuo, no? Ang aton mahimo, Brad, ano gid ang problema? Pwede ta prehan, pwede ta angkuan, agupto nga makapanumbalik sa pagpanginan, Brad? Makapanumbalik sa... Kabalo ka, sa aton, hindi magina madula, no? Hindi magina maiwasan kung kaisa nga sa sulod sa iglesia mismo may arap nga pag wala pag-intindihanay, may arap man kung kaisa nga nang masakitan kita sa aton isig kapareho. Pero kung mabatsagan na naton nga nagahinay-hinay na palayo sa simbahan, may arat kita sa obligasyon bilang Kristohan sa pagpabalik sa ila, sa pag-agak sa ila, sa pag-agak sa ila, pabalik sa ila. Ngayon naman, hindi tanan nga na nag-backslide, may bugat gid niya karason sa ilang pagbaksa. Kundi ang iban, kinahanglan lang sa pagmatuto, kinahanglan lang sa pag-alalay, iba-iba ang ginagihan natin. Kag never kita na mag-condemn sa ato. Kundi sa kapariho na nabakslide, kundi buligan natin. Silindire, confess your sin to God. 1 John 1:9. Nagasilindan ano, basahan natin. Kung ano ang ginasiling sa Ginoo, kung may ara nga nag-backslide sa atong isig ka pareho. Pandam. Paano kita nga hindi mag-backslide? Pero kung may arap, nasiling diri, 1 John 1:9. Pero kung ituad to sa Diyos ang aton mga sala, masaligan siya sa pagpatawad sang aton mga sala at sa pagtinlo sa tanan nga mga kalainan. Himuon niya ini tungod nga matarong siya. So, siling diri, confess your sin. Ang sala, nga gamay, consider natin siya as part sa aton pag-backslide. Ang sala nga dako, sabot na gito na kabangganan sa pag-backslide. Gani ang siling sa Ginoo diri, ikumpisal natin sa iya ang aton mga sala. Hindi na kinanglan, no? Ikumpisal natin sa aton si kapariho. Okay, kung mo natin ina, mahimo abi na siya ng karadlawan, no? Ano, timo man, ha? Grabe na mo nga pagpangalagad, dugay ka na nangalagad. Madalagi akong ka. So, may danger nga maano ka pa, humiliate ka pa kung i-confess nimo sa isig ka pareho nimo. Pero ang ginasiling diri ituad natin dira sa ubangan. Kaya ang Ginoo amo ang magapadala sa iyang balang Espiritu Santo yung magatandog sa aton, magakonvek sa aton, agud ko maintindihan natin kag mabala natin ang aton sala kag amobalain ng Francis na sa diin ang Ginoo pinagi sa Blanc Espiritu Santo nagapamuhat kag nagahil sa aton kag nagapabangon sa aton sa ating pagbangon. Ikaduwa diri, yaan naintindihan naton kung ano itong mga sala nahimo naton, nabuhat naton, yaan ang siling sa Ginoo. Then, ikaduwa diri, continue your prayer. Padayon sa pagtuo. Kaya mo ina ang ginasiling sa isa ka tao, isa ka alagad sa Ginoo, ang pagbalik sa pagpangalagad, naghahatag kalipay sa mga alagad sa Ginoo, ilabi na gid sa Ginoo. No, kami, ako personally, pag may ara na nakita na akong naghahinay-hinay palayo sa pagpangalagad, sakit sa buot, no? Kaga, kung kaisa hindi natong mabalaan, hindi ko balaan kung paano na akong mapanumbalik, no? Pero kung magbalik gamit sa pagpangalagad, grabe yung kalipay, grabe nga masiling bala natong
wow. Nagapadayon sa pag tubo ang inyong kadasig tumot sa mga kauturan natin nga nagpanumbalik sa pagpangalanan. Kag sa last lettering ng kauturan ko, ato naman gid niya na learn ang pag move on sa pagkakadasig natin sa kauturan. Nakita na doon kung paano sila, paano kita din alalayan sa Ginoo ng tuwag niya makabangon na siya lang dito ang pili na kung saan ang doon. So, panahon sa kalisdanan, may dako kita na Diyos. Mahanan siya, matutun siya. Lamang kilalaho natin niya sa atong niya mga kakulangon, sa atong niya mga imperfections, sa atong gabi. Arat siya ka-perfecto natin niya talaga. Kung ang kabataan naghampang sa lantsog, may arat sila nga ginasiban. Makatandog sila sa ilang home, hindi na sila pwede ma-under, amo man kita sila bilang mga Kristuhan. Only Jesus Christ is the perfect refuge natin. Wala sa may makulang sa atin, wala sa may makulang ang tanan kompleto dira sa Jesus Christ. Damo gid nga salamat. Magatindog kita. Laging balaan kag may hukmaon namon nga Dios. Salamat Lord sa imong katutong sa kabalong. Salamat Lord sa imong kaayo sa ilang bisan lang sa amon. Nakaibalo kami Lord kag salamat sa imo nga pagpaandam sa amon Lord. Salamat Lord sa imo mga pulong nga nagahatag sa amon Lord sa paandam agud hindi kami magbackslide sa amon Lord. Kabalo kami Lord nayara sa imo may kaligtasan kami. Pero kabalo man kami Lord sa amon nga pagtalikod Lord sa paghalinamon sa siningan lugar Lord. Nayara man ang kalaban nga nagsunod sa amon. Dali ang mga ipinipita kami. Bukusa kami sa buhay. Bukusa kami, Lord, sa matutong nga pagtuo dira sa inyo. Tugangi ang aming pagtuo. Tudloi kami, Lord. Nga mangin maalamon kami, Lord, sa pag-atubang sa nagkalain-lain ng mga problema sa amin. Ang imo pulong, Lord, na sinin, Lord, wala ni mo ginkuha ang balatian sa kay Papa. Pero ginhatagan mo siya, Lord, sa kaisog at magpatubangon ng mga balatian sa iyo. Ang uman sa amon kinabuhi, Lord, kung anong man yung klase sa pagtilaw nga nag-aabot sa amon, balatian, kapigaduhon, Lord, ang amon pangamuyo nila sa inyo. Tudloi kami, Lord, sa muluduksan naman. Tudloi kami, Lord, paano naman matubang inyo. Kabalo kami, Lord, ang gira sa inyo, Lord, maginalang. Ganihin mo, Lord, na ang tanang sa amin. Magpadayon sa pagpagingin dira sa inyo. O kung mahimulag kami dira sa inyo, wala din kayo sa sarangin. Ganihin, Lord, salamat. Isan pa man sa tanang-tanang na mahari din mo. Ang inyong pagpakamay, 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 ang inyong pagpakamay,